Mga ka-K5, sensitibo ini nga balita. Sa syudad sa Passi, driver sang tricycle patay matapos bumunggo sa truck. Patay ang isa ka tricycle driver matapos nakabunggo sa trailer truck sa barangay Hines, Vio, Passi City. Alas 8:25 sa gabi, Hunyo 27. Ang driver sa tricycle mo si alias Mon, 60 anyos, sa barangay Sabalagon, Passi City. Kagang driver sa truck mo si alias Mark, 30 anyos, sa barangay Hines, Vio, Passi City. Sunog kay President Sarina Cepeda, Assistant Public Information Officer ng Passi City PNP. Nagasugatayan duwa ka sa lakyan sa natabo ang aksidente. Sa pakurbada nga dalan, madasig ang dalagan sa tricycle kay posible nadulaan sa kontrol sa pagmaneho Simon. Rason nga lumapaw ni sa dalan sang truck kag nakabunggo. Tungod sa impact, nahulog sa sementado nga dalan Simon kag nakaangkod sa batang nga pila sa ulo kag ginhingagaw padra sa pinakamalapit nga hospital apang gindeklarar nga dead on arrival. Accidentally nagbungguan yung sandal sa isusudring regular truck na nagkapakato naman sa barangay Viejo. Kag sa karon mga ka-K5 nakahunong na sa Passi City Police Station ang driver sa truck. Kag ginahulat lang sa kapulisan ang desisyon sa pamilya sa biktima kung bala sila magapasaka sang kaso o kung hindi. Balita nagikan sa syudad sa Passi. Ako naman si ka-K5 Aaron Refoyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kang Kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.